Maayong hapon sa tanan nga nagapamati. Thank you for having me, Bombo Radio. Lapit na gid ang World Kidney Day sa March 12, i-celebrate naton. So tani sa ini nga hapon madamo kita matun-an. So bali ang aton kidneys, ukon bato, ang main function niya gid is do filter sang aton lawas. So gina-filter ya ang dugo naton, ginahukas ya ang higko para mapagwa sa aton nga lawas. So ang kidneys ta bali ang main gid nga filtering unit kung ginatawag ta amo ang nephron. So ang aton kidneys, sa isa ka kidney may isa ka milyon nga nephron. So duha ka kidney, so total 2 million nephrons. So damo gid. So amo ni sila ang mga nephrons ang nagasala sa dugo, gakuha sang higko, mga toxins ginapagwaya sa aton nga ihi para ma-maintain ang balance sang mga asin, sa mga nutrients, sa mga protina sa aton nga lawas. Labot sa pag-filter sang aton nga dugo, ang kidneys ta gina-regulate man nila ang fluid volume sang aton lawas, ang amount sang tubig sa aton lawas. Tapos gina-regulate man nila ang acid base balance sang aton lawas kag sang mga electrolytes o kun mga asin. So madamo gid ma-function sang aton nga mga bato. So importante gid sila nga mga organs.